Hangad sa 350 mil ang kalitan nga ginbilin sang sunog sa 4 ka balay sa barangay San Nicolas, Oton, Iloilo. Alas 4:20 sa ngapon Agosto 4, 2024. Ini ang ginpayag ni Senior Fire Officer Tosin Yones, investigador sa nagluntad nga sunog sa interview sang K5 News sa FAM Iloilo. Naiblog nga nagali nagkalayo sa balay ni Ramon Perotcho bangod sa pagka-overheat sang ilang refrigerator nga nagtupok pagid sang 3 ka mga pamalaya. Suno pa kay SF Oton Yones nga wala sang tawang balay ni Perotcho bangod naglakat ang mga ini kag nabilin nga naka-plug in ang ref. Wala naman sa may na-record ang Oton Municipal Fire Station nga nagkalapilasan sang nagluntad ang sunog. Ginpasaka naman si kaduwang alarma ang sunog kag napalong alas 5:50 sang hapon. Sa karon mga ka-K5, padayon pang investigasyon sa Oton Municipal Fire Station sa nagluntad nga sunog. Balita nagikan sa Banwa sang Oton. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.